Mga dalanon sa kabarangay sa Santa Barbara padayon ang pagpakongkreto. Padayon nga ginapakongkreto ang mga dalanon sa mga kabarangay sa Santa Barbara agud maalibyuhan ang problema sa mga pumuluyo parte sa ila hindi maayo nga dalan. Ini isa sa mga priority projects ni Honorable Mayor Dennis Superficial, Honorable Vice Mayor Rema Somo, sangkuniang bayan members kag mga barangay officials. Nakalipagit ako nga daw nasadyahan ang mga tao kaya makita nila nga sa amo nga paagi na masulban na pa na sa problema sa ating dalanan sa ating kabarangayan. So, ang amo nga programa, this is an example of cooperation among the barangay officials and the town officials, no? Kaya mga tanan-tanan, mga tao sa barangay, kahit sa banwa, yung kooperar, no? Para nga magsiruog yun, para nga makapamuno kita yung barangay road concreting. Ang road concreting ang nagadepende una sa barangay officials kung priority project nila ang pagpakayos ng karsada sa ilang lugar. Kag kung amo ini ang prioridad, butangan nila sang budget kag dugangan sang banwa sa equal amount gani mas malawig nga dalan ang mapahuman. Kung sino ang unang nga barangay nga makaproseso, amo na ang mauna sa bidding kag masunod na ang pagpakongkreto sang dalan. Yari ang mga kabarangay nga nabidding na. First batch: Barangay Hibawan, Barangay Lakaden, Barangay Palagon, Barangay Tagsin, Barangay Balabag, Barangay Barasan Oeste, Barangay Barasan Este, Barangay Kabugaw Norte, Barangay Kabugaw Sur, Barangay Bagong Bayan, kag Barangay Buyo. Yari naman ang sa second batch: Barangay Agusipan, Barangay Umambog, Barangay Pungsud, Barangay Kamambugan, Barangay Kanipayan, Barangay Bantay, Barangay Kunaynay, Barangay General Matinti Delgado, Barangay Tigtig, Barangay Magansina, Barangay Nasugban, kag Barangay Talanghawan. Kung wala pa sa listahan inyong barangay, base sa masunod naman nga bidding, kag ang mas maayo magpamangkot sa inyong mga barangay officials. Tuyag lang naman ipahibalo sa tanan nga ang road concreting nagadepende sa pag-initiate sa inyong barangay. Kung prioridad nila ang pagpakayos ng dalan, butangan nila sa budget kag ang banwa maghahatag sa counterpart budget para inyo pondo sa pagpakongkreto sa dalan mangin doble. Hindi niya mabutan sila tuig so po niya talagang simento ang barangay. Ang gobernador, kung bulig man, nag-opisara man lang sa tupak ang pag-simento ang national road, no? From Leganes to Barbara. Manog-opisara man ang inahayan to San Miguel Road, you know? Saan mo niya paagi masadya at ano ba? So this will be a whole year round of projects, implementation of projects, especially road concreting. Matawag yung sila. Mag-ugyon kapag binurigay kita para sa kauswagan sa Santa Barbara. Upod kay June Matiling, Zoila Cordero, ILU, Santa Barbara.